Ang gusto sang Ginoo nga tani ang iyang mga katawhan, labi na ang mga Israelinon, siya mo ang magadumala sini apang wala gintuman ini kaginhatag ini sa mga pagbulutan sa mga makasasala nga mga pangulo. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pagtuon, pagbusisi o kon pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga pagtuon o conversion sang aton Sabbath School lesson sa kada semana. Ako, si Pastor Luisito Tumado, inyo masunsun nga host. Kag sa siningation, ari ang aton dua ka mga pangulo sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, mga kauturan. Ang una na kung pakilala sa inyo, mga kauturan, wala sang iban, ang aton nga tigulang, first elder sa aton iglesia diri sa CPIC Church. Isa man siya sa aton mga professors of School of Engineering and Technology. Wala sang iban, si Engineer Frederick Linatan. Isa siya ka electronic engineer. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa amon ng mga kauturan nga nag-upod sa ini na pagtuon. Madamo nga salamat sa inyo padayon na pagsakdag sini na programa. Kag isa ka matahong nga kay Ginang liwat na mangin kaupod ninyo sa sini na pagtuon kabay mabindisyonan kita sa ini na leksyon. Yes, and that's correct. Ikadua na akong pakilala sa inyo, mga kauturan. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa CPIC Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Tintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Engineer. Mayong adlaw sa aton mga kabyanan, mga kauturan nga nagasunod sa inyong programa. Kabay ang Ginoo magagiya naman sa aton sa pagtuon sa pulong sang Ginoo sa pagkakaron kag aton mahangtan ang iya tinutuyo sa aton kabuhi kag sa aton pungsod kag presenting nga sitwasyon. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ari na kita sa may leksyon 4 para sa Abril 19 tubtob Abril 26. The Nations Part 1. Sa hindi pa ato ni Doko ato mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami nagkapalapit sa imo. Nagkakilala sa imo pagka Dios. Amo naman natugyan ini nga episode, ini nga pagtuon kabay pa Ginoo nga manamigid ang amon makuha labi na gid sa amon kahimtang karon kung sino ang amon mga nagapangulo kag kun ano nga klases pagbulutan ang amon gina-experiensyahan samtang kami nagapaabot sa imong kaduang pagbalik. Opdi kami sa sinigid nga tion sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Engineer Fred sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang ato na sadsaran na teksto makita ini sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 14 nga nagasiling kag ginhatagan siya sing pagbulutan kag himaya kag ginharian agud nga ang tanan nga mga katawhan mga pungsod kag mga hambal mag-alagad sa iya ang iya pagbulutan dayon nga pagbulutan nga hindi magtaliwan kag ang iya ginharian amo ang hindi malaglag. Yes, and that's correct. Sir Fred, Pastor Delbert, ang atong natunan karon ang kapungsuran. Okay. Kung paano nga pagbulutan ang gina-exercise, ang gina-implementar sa mga atong mga pangulo sa subong.
Ang una kita ni sa wala pa nagsala, nakasala ato nung ginikanan, ang pangulo tani, ang government tani is God's government. Hapang sa tapos sila nakasala, ginagaw na sang kaway ang pagbulutan sa kalibutan. And that's it. So, aton tunan subong what kind of government are these nations halin pagid sang ginsuguran hasta sa karon nga panahon. Yes, do you have something more to say? Kagano pagid ang aton matunan sa siningat simana? So, ang libro sa Genesis, Pastor, no, nagapakita sa aton nga kung ano ang may nadula kita, kag kung ano ang tinutuyo sa aton sang Ginoo. Way back, pakadto sa libro sang Bugna, it is Genesis reverse. Yes. So, ang gusto sang Ginoo nga pabalikon kita gyapon sa nadula naton nga kahimtangan dito sa Garden sa Eden. Going back to the original. Yes, Mr. Fred. Subong man, Pastor, ako nakita no, na sa ginsuguran sa na-mention ni Pastor na ang aton mga naunang ginikanan nagakabuhi sing matawhay dito sa Eden. Kag ang saad man sa aton sa palabuton na mabasahan naton, matun-an naton sa libro sang Bugna, kung anong man ang gahom ang pangabuhi naton na masugata sina na palabuton. Ang aton pagatun-an subong ang ining natun-an sining duwa na sitwasyon naton sa palabuton kag sa suguran kag ining aton ginatubang subong ang ining presente nang gakatubo before ina mabot sa aton. Yes. Kag isa pagid nga aton matun-an diri. Kay ti ang aton natun-an sining trimestre is about how to study the book of how to study prophecy. So, ang Bugna, ang Revelation, isa man na, including Daniel, is one of the solutions of God regarding the fallen world. Sa aton kalibutan nga nahulog sa langat. Ang iya gituyo nga ibalik iya gijiya sa iya nga pagbulutan ang kalibutan. Okay. Nimrod and Nineveh. Yeah. Pastor Delbert, balik ko sa imo. Ano ang background diri? Nga nagwa ini ang ngalan nga Nimrod kay ang Nineveh sa aton Sunday nga election. Diri sa aton Domingo nga lection, Pastor, no? Genesis chapter 10, versikulo 1 hasta sa 12. Nga sa diin sa tapos sa nga anaw gin-introduce ang konsepto sa pagbahin-bahin sa mga katawhan sang Ginoo o sa mga katawhan nga nabilin kung paano sila nag-settle. So, they are gin-divider sila, ginpahain sila base sa ila panimalay, sa ila lingwahe, kag sa ilang pungsod. And perhaps kung imo basahon ang Genesis chapter 10 verse 10 all the way through, mabasa ta una anay sa verse 8, dira nagwa sa si Nimrod sa kaliwatan ni Cush, kag siling sang Biblia siya isa kagamhanan nga manog or hunter. And then verse 9, he was a mighty hunter before the Lord. So ang expression diri nga before the Lord, so it is not because nagtuman siya, kundi nagtindog siya batok sa pagbulutan sang Ginoo. That's correct. So and then gin-organisar niya kag ginpatindog ang Babel, in which is the door towards heaven, nga pagpaninguha sang tao agod nga malambot nila ang ganhaan sang langit. Sa ila lang kaugalingon nga pagpaninguha. So ang akong di makita is in verse 10 is the beginning of the kingdom of Babel. In verse 1, Genesis 1 verse 1 is in the beginning. So the word beginning here, or Risheth or Beresheth, is, this is the beginning God, but now this is the beginning of nations. Which is against God. God principles. Yes, sir. Fred. Subong man, Pastor, gintanaw ko ba? Nakita naton sa leksyon, sang nahulog sila ni Adan kag ni Eva sa sala, sa pagpakasala, ginpagwa sila sa Eden. Kag ako man ginhuna-una na wala ni sila nagpalayo sa Eden. Kag makita sa aton na leksyon na padayon ang ila na pagsimba sa Ginoo,
dara lang sa sagwa sa gikuan nila. Ara lang kanay sa Ara lang sila gate. sa gate. Kay nagauna-una sila siguro na base pabalikon Yeah. sila. So, ang isa ko diri, isang napatay sila ni Adan kag ni Eva, kag ang mga kabataan ang pamangkot ko, sang san-o naghalin ang mga kabataan na nag-abot siya bla na matalas na tadi duway man tadi labuton. Daw kadugay na sa aton di way gapon. Way gyapon sang gina-expectar na na makasulod. Diri ko nakita na these are what we call man-made solution. Na nakita nila why na sila gina-expectar na halin sa Ginoo kundi nag-ideya na sila sang ila pangabuhi. Kag nakita ko man na sa time ni Nimrod kagikan sa Anaw, yung isip-isip ko kung tanaw ko, it takes mga 450 years ang Anaw kag ang pagpatukod sang Babel. So malawig na siya na panahon. So ano makita naton diri na ano ang paglapta sa mga katauhan, naggrupo-grupo sila kag ini ni si Nimrod aton sa aton na leksyon kung paano ini gintingog ang malapit siya siguro kag magdumala sa ila. So we see na sa aton na leksyon ang pagsugod sang construction sang Babel is a rebellion against God. Kaya makita naton sa aton mga leksyon biskan sang gagmay pakita na ang Diyos after sang anaw nagpakita sang sang rainbow na sign na hindi na pag-anawan pero ang ila tuyo sa pagtukod na base maabot liwat. So it's an act of rebellion na wala sila nagatuman na sa saad sang Diyos. Yeah, that's correct. Before na ako nibalik sa mo, Pastor Delbert, may apat ako diri ka mga punto nga nakita sa aton nga Sunday nga election. Number one, ang separation sang tao sa Eden, ginpagwa sila. And then number two, they have to work hard in order for them to survive. Sagwa na sila. Sang sa sulod sila, tani, wala lang ito problema ya. Mamukse lang to sila, they are okay already. Pero sang sa ginpagwa sila, they have to work hard in order for them to survive. Number three nga ako nakita, si Adan, kagang iyang mga bata, were offering sacrifices. Okay? In the hope nga ma-redeem, mabalik kag mapasig uli sila. So, ang ilayang nga hope is all in God. Wala sila naghuna-una silang hugalingon nga may solusyon sila. Dayon ikapat nga ako nakita diri after sa ila ni Adan kag ni Eva, ambal mo Sir Fred, nga ang mga katawan after many years wala ang ila nga ginhimo, they are doing some man-made solution. That's why isa sa to nagpatukod sila sang sang Babel, Tower of Babel, hoping nga pinagi sila pag ideya they can redeem back sang ang government ang pagbulutan sang kalibutan. Yes. Thank you, Pastor, no? Doon nakuha mo gintanan. I mean, ang ako lang din nga isa ka punto nga gusto emphasize is that Adan and Eve, sa pagkatapos na sila nahulog sa sala, they replaced God with human initiative. Yes. Sa kay Nimrod and the nations, they replace God with human initiative, with the national dominions. May pagbulutan na sila bilang pungsod. So, gin-replace nila ang inisyatibo sang Ginoo. So, there are tendencies in my personal life, akong personal nga kabuhi, sa akong pag-alagad, nga may mga butang siguro ko nga gina-replace. Sa pagbulutan sa Ginoo. Ang punto dira ang pagbulutan sa Ginoo, the authority of God over the governance. So, ang mga katawan ang ilang solusyon is sa ilang kaugalingon instead of relying. That's why amo na nga problema kita it is because it's all man-made solution. Yes, sa aton nga Monday, sir, God's Abraham calls. Abraham's call. Ano diri ang mga punto na kuan mo? Akon pastor ang sa pagtuon ko ni do nagkuan ko ba sang timeline. So after dito sa Babel, kag sa pag-abot sa panahon ni Abraham, it takes another 700 years. Wow. So malawig. So damo nagkalatabo, naglapta na dito. Kag sa pagtanaw ko, sini na 700 years ang sugod, ang Babel ang nagtukod. Kag sina na mga panahon, ang Egypt nagpatukod man sa mga pyramids. So doon nakita ko ang pattern nga ang ila pag-construct sini, similar gid sa Babel.
So it means defiance. Ang akong pagtanaw ang Yes. Babel is Okay. defiance. Defiance. Similarly, sa mga Egypt, even sa lugar ni Abraham sa Ur, may sigurat na do ala pyramid man ang gagmay. So that symbol na may similarity sa rebellion na ginhimo ni Nimrod. So here we can see na sa kabuhi man ni Abraham, nabtan pa niya si Shem. Although ay takabalo, ang inablang punto ko na there are people who will guide them na sige hapon magapanumdum sila sa pagiya sa pagbalik sa Ginoo. Kag diri naton makita sa sinina adlaw na ang Diyos na mismo na bangod amo to mga ako nakita na ang rebellion through the structures, that's the time na siguro gintawag si Abraham go out na kay kun pakwanot na masigi na gini. So dra naton makita na in contrast to human authority, God calls now. Kaya handom gid sa Dios yan mapasiguli ang iya katawhan. Yes, share ka namin gid sa imong mga punto ya in the perspective of an engineer. Ang chronology ang mga ano na mga systematic nga mga systems nga ilang ginhimo. So, yes, Pastor Delbert. Sang si Abraham gintawag sang Ginoo, take note nga ang Hebrew word for nations diri is from Goyim. Ginapahatuhoy sa mga hintel nga mga pungsod. So hindi sila mga tumulo or wala sila mga katawan sa Ginoo. Hindi sila mga katawan sa Ginoo. So kay wala sang katawhan ng Ginoo, gintawag niya si Abraham. Yes, correct. Nga mag-establisar sang pungsod para sa iya. It is not an individual. Si Abraham ginkol individual. But ang tuyo sang Ginoo hindi lang para sa iya. That there is also a nation. Kaya the rest of the nations Goyim hidden nations. Hidden nations na. So the rest of the nation. So ang mga gintawag niya si Abraham sa sina nga punto, to be a blessing. To be a blessing to everyone. Agud nga ini nga mga pungsod mapabalik sa iya. Yes. Okay. Yeah. That's correct, Engineer Pastor Delbert. Ang ako nakita diri, that's amo na siya. Nga out of the Goyim, out of the hidden nations. Okay. Gintawag sang Ginoo kay tinagtulubo ng mga nasyon mo. Gintawag sang Ginoo si Abraham in order to show to the nations the kind of governance nga gusto niya nga may tabo. Okay? Gusto gid sang Ginoo kay ang governance nila hindi manami mo. God called Abraham to create a nation nga ang governance mangin-ehemplo tani sa tanan. So by their cooperation ang Israel sang napundar na tani ma-cooperate sila sa Ginoo kay that kind of governance amo na ang plano sa Ginoo to become a blessing to all nation. But in contrary wala ginitabo. Yes, may kadugang ka. Yes, Pastor. Which is the one who govern is God Himself. Yes. Siya mismo nga pasagahay niya dito ang prinsipyo sang panginoberno nga siya mismo ang direkta sa sina nga pungsod. And that's correct. Amo na engineer kay nasa wala pa ta magsugod. You asked about theocratic government. Nga ang goberno tani nga gusto sa Ginoo through Abraham and the nation Israel is theocracy. The government of God, by God, for God, and by God. And that's the point. Okay, wala gid kita damo panahon, Sir Fred, given what you are asked for. Now, imbes ka tani nga distinct sila, imbes tani nga unique sila, imbes tani nga separate sila, and they become model sang tanang nga nasyon. Now they wanted to be like other nations. Yes, sir. So, nagpamangkot ko si mo, Pastor, sa theocracy. Kay before sining nag-demand sila sa time ni Samuel, they are ruled through the judges. Yes. Theocracy. So, ang Diyos nagapili sa judge. Kung sa ila panahon, kung ang katawan sa Israel makapasubo sa Ginoo, kisa ginatugutan sang Dios na agawon sila sa mga kag maghinulsol sila, kag padalan sila sang judge, kag maumpawan sila. So makita naton kung ano ang pagdumala sang Dios, that kung nagapabilin sila sa Dios, matahuhay ang ilang mga buhi. Correct. Kag karon sa ina na eksperyensya, nagpamangkot sila tigulang ka na Samuel, no? Kag ang masunod si imo
nakita ko rin, expect sila na inablang kung bata ka sa judge, ang bata, amo ang masunod. Pero wala nila nadumduman siguro na ang Diyos ang nagapili sa judge. So, they demand sa isa man kahari na kaangay nakita nila siguro kung ano ang pagdumala dito, kag handom sila, kag diri nakita nila na they are all leading to kalaglagan sa sina na direksyon. So, makita naton kung anong konsekwensya sa natabo sa pungsod sang Israel, sang nagpili sa sang hari sa time ni Saul. Although makita naton may mga maayo man matutom na mga hari nga nagdumala sang Israel. Pero even makita naton basta gani sa tawhanon may ara gyapon sang kaluyahon kag mahulog sa pagkasala kag still nagadulong. Kung makita naton diri handom gyapon sang Dios siya na nagakuha siya sang iya katawhan kay nagpili naman gid kamo sang hari, igihanta na lang kamo do kun sa kwan pa it is not si Samuel amo tong kwan sang Ginoo kay nag-appeal si Samuel na ning ila na decision and reminded that they ginsikway nila ang Dios sa sina na panahon. That's correct. Yes, Pastor. Pastor. So ako nang nakuha sa Tuesday nakita ko di kung paano ang Ginoo nag-accommodate sa ila demand nga mabalik gyapon tani sa iya plano suno sa plano niya kay Abraham. Kung aton basahon ang 1 Samuel nang Samuel 8:4 sa 18 makita nimo da ang pagsugilanon ni Samuel hindi gusto tani si Samuel pero asiling sang Ginoo God counsel niya hindi pasugti lang sila kay hindi ikaw ang ila gin sa likway kundi ako. Wow. So imagine to given what they asked diri bala pastor bisan isikway ta ang Ginoo ihatag yapon sa Ginoo atong gipa I mean, that's the thing ako nakita din nasikway ta na ang Ginoo pero sila sa Ginoo sige lang kay ti amo na iya that's how God respect our choice. Pero ang 1 Samuel 8:4-18 is the fulfillment also of Deuteronomy 17:14-20. Gin-prophesy na nga daan siling ni isang Ginoo dito sa Deuteronomy niya kung makaabot kamo to sa pungsod akong ginsaad sa inyo mangayo kamo sa akon sing hari. And God knows it already. But then God allows the people. But then ti amo na ni ang pagbulutan ara na sa hari ang inyong there is taxation, there is inyong mga lalaki, mga servants, inyong soldiers, and all those things na kinahanglan sa isa ka pungsod. Ang kaway bala kanami igid niya. Kung konsesbano pa magdani mag-entice. Okay, sang mga katawan sang Ginoo. Kanami to ya sa kalibutan. Kanami to ya didto ya. Okay. But God would like us taning kita katawan ma-separate and tani kita mahimo ehemplo on the other side. Ang iba nga nasyon ay that's why they demanded for a king like other nations around them. So amo to sila siling ni sang Ginoo inang ni Samuel babay lang hiyatag silang ilang gusto. Pero ang punto diri nga ti amo to sila mo kay na nga hindi ikaw among ilang gin-reject ako ang ilang gin-reject okay ang akong authority among ilang gin-reject and ang isa pa gid sa 1 Samuel 8:18 nagasiling and you will cry out in that day because of your king whom you have chosen for yourself and the Lord will not hear you in that day na tisilin sa Ginoo, sige, kay ko na muna inyo tuyo, ma-cross mano lang ko. Matanaw lang ko sa inyong mga problema, hindi na ako mag-come in. Whereas, sir, sa theocratic government, God is inactive. Ang iyang kamot is inactive, protecting and leading out the nation of Israel. But in the kings, after Solomon, wala na. Nagamatamat na they have been separated, divide na sila as a nation. And that's the result of instead of God's governance, ang ilang prepare is man's governance.
Yeah, that's why. Ang isa di ka punto, sinners governing other sinners. Amo na ang natubo. Kaya ti ang kalbanan sa mga hari, hindi gimo nami. Oh, very few lang gid. Yeah. Sa Wednesday, when at the time, rulers of the Gentiles, Sir Fred. Dre na ako na, do may mga panguna-una po dre ba sa rulers of the Gentiles. So, nagwa ni sa akon ang word na superiority. So, gusto mangin labaw sa iban. So, ang ako din na pag-compare na even sa mga sa Israel, natanaw ko ba na nagatanaw sila ang mga Israel sa ako ni pagtanaw sininabahin na they are more advantageous sa mga hintil. Okay. Meaning, kay nagatuo sila na may Diyos sila na may nagatuo sila sa Diyos na matuod, it seems na nag-abot sila ang pagpabugal na gina-push down na nila. Pero dre naton isa man ka point na sa Matthew 20 ako ni makita ma-reflect sila na kung sila naghandom sa mangin labaw sa iban, dapat kung sinong nagapangulo will be your servant also. So it is applicable to the Israel sa aton man na panahon subong. Kag nakita naton isa man di kabahin niya na once na we indulge o kung nagapakig upod na kita sa mga di tumuluo man, nagaabot na di ang mga ang mga consequence mga compromise na abot. So leading or ruling over the Gentiles, kung isa ka katawan sa Diyos, nagaabot na di sa pagkompromiso mo. Dason ako na connect rin na sa panahon bala nakita man subong, idalon ko sa current issues, malapit ng eleksyon naton, and some of God's people, o kung aton sa aton man mga kultura, naghandom man sa pagdumala, ako nakita na may tendency to jeopardize sang ila pagtuo. Makita naton diri sa history sa time ni Constantine, how the church nag-jeopardize na sa pagtuo because they accommodate sa mga practices of the pagans. So it is a reminder also sa aton na kung aton pasugtan ni kaangay man sa pagdumalahan sang katawhan, madulong kita sa kalaglagan. And that's correct, sir. Ang atong leksyon sa Wednesday is telling us nga kung ano natabo sa unang panahon, will may tabo gyapon sa mo. When, ang imo punto kay nakanami sa word mo, compromise. Nalipay sila nga si Constantine nagkristohanon, but in reality, it created more problems than before. Yes, Pastor. So madamo sa mga pamaagi kung kaisa, Pastor, no, nga ang pagtratar sang Ginoo sa iglesia, sa Israel, nangin amuman ang pagtratarya sa aton nga iglesia sa pagkakaron. So, ano bala pa ang pagdumalahan sa mga hentel? Silang sa Matthew 20, versikulo 25. So, sila nagadumala paagi sa paggahom, kag sa ila otoridad. So, in which kung kaisang ang iglesia, nga ginorganisar sang Dios for service, later on, tungod sa mga pagpanghigabot, na sila may problema ang iglesia, nag-abot to sa kompromiso kay siling hindi masulbar sang iglesia. Naghuna-huna sila nga sa gahom sa gobyerno, pwede nato ni masulbar. So nagtapo ang iglesia sa gahom sang gobyerno, in which natabo ang kompromiso. Sa baylo nga ma-preserve ang truthfulness, ang purity sang kamaturan na kompromiso noon. So ang iglesia, suno sa iya ideya, human initiative, wala gyapon nakasolbar sang nakahatag sang solusyon sa sini nga mga problema hasta nga ginaagom naton sa pagkakaroon. And that's correct. Ang ako na punto nakita diri nga atong blasulod ng iglesia, hindi tanin naton bala sang laktan, sang pagdumala, sang kalibutan. Okay, because I always believe that God's governance is the best, is the perfect, is the not this perfect sa human perspective, but still the best governance. I-compare mo sa kalibutan ho. Imagine, kita nga dentista, makadto sa mga judges, nga mga immoral. Okay, makadto sa mga pangulo nato, nga gobyerno, nga mga sorry po silang kawatan, mga corrupt. Supposed to be kita gani iya, sila mo makadto sa aton, but now
sala. Amo na imitabo sa Israel. Nga instead, people will come to them. They were the ones going to. Kag dito yung nagpangayo sang bulig to solve their situation, their problems. Di ina may tabo man sa aton nga iglesia. Wala nakita pa ng tapos na. Wala pa naton matalakay ang aton nga Thursday. But sir, last word, including sa Thursday. Yes, makita naton mga kauturan na sa ginsuguran ang Dios gid naghandom na siya magpakig-upod sa aton. Kag sa palabuton man sa iya na pagbalik, gusto niya na siya apang ginatubang naton ang mga challenges sa ini na panahon, kisa nagakadto kita sa pagpakasubo sa iya. As a church, as a nation sa Israel, nagakapaslaw man. Pero makita naton gyapon ang handom sang Dios na tabangan niya gyapon kay gusto niya mas luwasanan, and we will, ang handom niya sa aton na Webes Day, that we will become light sa mga hintil. Mangin kapawa kita. Kapawa that they will see God's presence in us. Na ang Diyos nagapakig-upod sa aton, kag ang Diyos nagagiya sa aton. So, ano bala ang mangin influensya naton sa mga katawhan sini? That through the presence of God sa aton kabuhi, mahimaya naton siya, maaganyak naton ang mga katawhan pagbalik. Yes, yes, Pastor. Ang appeal diri sa aton sa libro sang bugna, no, kag sa damo ang mga bersikulo diri halin sa Numeros kag sa Isaiah, sa nasiling nakagina ni Sir amo lang to feel the glory of the Lord sa kalibutan and be the light. So how can we cool, paano nato matawag ang mga tao guwa sa Babylonia if our church is also compromised as a Babylon? So it calls on sa atong mga tigulang sa iglesia, sa atong mga local leaders, misan man sa atong mga members. Kaya kung kaisang aton gumuntang ginadalata sa iban pa ginapasolbarta. Iban ang ginapasolbarta. So let us preserve that the church is not in Babylon. Yeah. Mga kauturan, atong iglesia hindi perfecto. The same as Israel. But still, ang Israel is God's nation. Ang atong iglesia sa Diyos. Ang atong pagdumalahan is still the best compare sa governance ng kalibutan. So let us not bring the world to the church, but let us bring the church to the world. So that they will see. Amon address si Pacey, in the world, but not in the world. Yes, kabay pa. Nga muna ang aton na balaan, kag amo na aton conclusion sa aton na pagtuon sa sininga simana. Sa hindi pa si Pastor Delbert, mga kauturan, ako na naipasalamatan ang aton mga sponsor at Pastor Phil and Marlene Peregrino, Jet and Susan Caro, Myla and Juan Susana, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Luciano John and Goldie Juligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Ido and Fimi Don Bandes, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, and Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. Magulutod nga Alex Federo and Ma'am Gina Federo. Ang mga magulutod Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido. Ang mga si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Marlobel Lorin, Heruta Lorin, Ma'am Antipas Piedad, kag Manang Helen Barbasa, Manong Carding Mendoza. God bless you nga amon mga sponsors, Pastor. May gugmaon kag dalang panamon ng Ginoo. Salamat sa imong mga pulong. Ikaw nagplaster sa amon kag nagpasanag sa amon kung paano ining mga kapongsoran kag ang ila pagdumalahan nagsugod suno sa imong mga pulong. Gani tabangi kami o Ginoo nga amon mapreserbar sa imong iglesia ang kaputli sang imo pagdumalahan kag sang imo nga otoridad o Ginoo. Nga dili namon pag butangan sang kun ano nga upang o kun pag-ilisan ang imo pagdumalahan sa amon kabuhi. O Dios, tipigi ang mga katawhan sa pagkakaroon kag ang pungsod Pilipinas nga among ginaluntaran kag bisan pa ang sa palibot sini nga mga pungsod nga walay sapayan sa mga gumuntang kag sa paalabuton sini nga mga
aktibidades kaga panginoberno o Ginoo dili ini makalingkang sa amon pagtuo sa baylo ini magadulot sa amon sa pagmatutom kag sa pagtul-id sa imong mga pulong. Ini Ginoo amon ginasigahom nga amon maangkon sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.